posible gid nga malikawan ang tuban nga epekto sa stroke kag makabalik sa normalang kadam-an sa mga stroke patients suno ini sa isa ka medical expert. Sa interview sa Bombo Radio kay Dr. Rindel G. Alava, ang chair sa Department of Neurosciences kag head sa Brain and Spine Center sa Western Visayas Medical Center, iyagin pahayag nga 80% to 90% sa mga stroke patients ang mahimo pa nga makabalik sa ilang normal nga kondisyon kung matagan sa madasig kag nagakaigo nga pagbulong. Suno sa iya, importante nga naibaluan sa publiko ang senyales ng stroke, labi na ang ginatawag nga fast o ng facial drooping, arm weakness, speech difficulties, kag time o facial dropping, kag time o kung madasig nga pagresponde sa nasabit nga sitwasyon. Paagi sini mahimo nga may baluan gilayon kung ang isa ka tawo ang posible nga nag-experience sa stroke. Dugang pa ni Dr. Alava, importante gid nga madalaman ang pasyente sa ospital agon mas malantaw sa mga eksperto kag matagan sang insakto nga pag-atipan. Naalarma kami kag nag-discuss sa among department nga kinahanglan naton ipabalo sa publiko nga amon na sinisubong ang nagakatabo diri sa Western, kag amo na ni ka alarming ang kaso sang stroke. Ang emergency, first is recognition. Kinahanglan recognize niya o nagsuspect siya, base na stroke ini siya. And second, make sure nga ang pasyente ara siya sa isa ka safe nga lugar nga hindi pa siya ma-injure. And then third is make sure nga madala siya dayon sa pinakamalapit nga ospital nga may kapasidad o may doktor nga kabalo mag-manage ang stroke. Ang kabahin sang pagpaatag ni Dr. Alava. Sa liwat, ang nasabit nga doktor nagapahibalugid sa publiko sa importansya sa ginatawag nga fast o ng facial drooping, amo man ang arm weakness, ang speech difficulties, kag ang time.